sang ilagugma sa atubangan sang Santa Iglesia, isip simbolo sang gugma ni Kristo sa iya simbahan. Updan naton sila sa kalipay, kag pagpasalamat nila sa Dios sa sini nga espesyal nga adlaw. Himuon naton nga mangin makahulugan ini para sa atong tanan. Hilabi na gid sining mga kalasalon kay Juven kag Mirasol kag sa ila ginikanan. Kabay nga bendisyonan sila sa Dios kag ang bug-os nga katilingban. I am all alone without you.
ngalan sang Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay kag ang paghiupod sa Espiritu Santo yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala, agud mangin takos kita sa pagselebrar siningbalaan nga misteryo. Nagakumpisan ako O sa Diyos, sa may nga makagagamong santanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod, sa una sa pulong, sa buhat kag sa pagpatumbaya, sa akong sala, sa akong dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kamay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala. Tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita. O Diyos nga manamay, ikaw nagpasantos sa higot sang kasal, agud nga mahimo ini nga balaan nga tuburan sang grasya kag timaan sang himpit nga paghigugma ni Kristo sa iya mga sako. Pamati ang amon pangamuyo tungod sini nga mga kalasalon nga sanday Joven kag Mirasol sing may pagtuo sa imo kag sing may pagsalig sa isa kag isa. Nagasaad sila karon nga maghigugmaay sila hastagid sa kamatayon. Itugod nga pareho sa paghigugma ni Kristo. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo kag sa Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Palihog magpungko para sa pagpamati sa buhing pulong sa Nahauna nga balasahon gikan sa libro sang Genesis. Sadto nga panahon sang gintuga na sang Dios ang mga tanog, ang mga sapat, kag ang nauna nga tawo nga si Adan nagsiling siya. Hindi maayo nga ang tawo mag-isa lamang. Himuan ko siya sing kabulig nga bagay sa iya. Gani, ginpadala sang Dios kay Adan ang tanan nga mga sapat nga iya ginimo. Agud nga tan-awon ni Adan kag ipahingalan niya sila. Si Adan naghatag si mga ngalan sang tanan nga kahayupan sa kapispisan sang kahanginan kag sa tagsa kasapat sang latagon. Apang sa kay Adan wala sing nakita nga kabulig nga bagay sa iya. Gani ginpatulog siya sang Dios sang mahamuok gid. Kag sang nagtulog na si Adan, ginkuhaan siya sang isa sang iya mga guso, kag ginpapali ang unod sa amo nga dugo. Ang guso nga ginkuha sang Dios sa lalaki, ginhimo niya nga babae, kag gindala niya siya sa lalaki. Niyan ang lalaki nagsiling, ini tulan sang akon katulanan, kag unod sang akon unod. Tawgon siya nga babae. Bangod nga sa lalaki ginkuha siya. Tungod sini, ang lalaki magbiya sang iya amay kag iloy, kag magahiusa sa iya asawa, kag sila nga duha mangi-isa. Ang pulong sang Dios. salamat sa Diyos. Salmo sa pagsabat, pagabindisyonan ang tao nga nagatahod sa Ginoo. Pagabindisyonan ang tao na nagatawad sa Ginoo. Pagabindisyonan ang tao nga nagatawod sa Ginoo, kag nagakabuhi sunod sa iya sugo. Ang imo kinabudlayan ang hintuman sa imo kinahanglanon.
Bulahan ikaw nga may nuswagon ka. Pagabindisyonan ang tao nga Nagatawod sa Ginoo. Ang imo asawa mangin kaangay sa may mabinungahon nga balagol sang ubas sa sulod sang imo balay. Ang imo mga anak mangin kaangay sa mga salingsing sang kahoy nga olibo sa palibot sang imo lamisa. Pagabindisyonan ang tao nga nagatawod sa Ginoo. Katulad sini nga pagabindisyonan ang tao nga nagatawod sa Ginoo. Bindisyonan ikaw sang Ginoo gikan sa langit. Pagabindisyonan ang tao nga nagatawod sa Ginoo. Kabay pa nga makita mo ang pag-uswag sang iya banwa sa tanan nga adlaw sang imo kabuhi. Pagabindisyonan ang tao nga nagatawod sa Ginoo. Palihog magtindo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyarak man sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Maya sa imo o Ginoo. Sa nga panahon, may mga Fariseo nga nagpalapit kay Jesus, kagluyag sila magtakop-lakop sa iya sa sini nga pamangkot. Ginatugutan bala sa aton kasuguan ang isa ka tawo sa pagbulag sa iya asawa sa bisan ano nga kabangdanan. Si Jesus nagsabat, wala bala ninyo mabasahi sa kasulatan nga sang pagtugas ng Dios sang tawo, ginhimo niya sila nga lalaki kag babayi, kag ang Dios nagsiling, tungod sini ang lalaki magabiya sa iya amay, kag Ginoy, kag maghiusa sa iya asawa, kag sila nga duha mangin isa. Gani hindi na sila duha, kundi isa. Kuna mo, hindi pagbulagon sang tao ang gintingog sang Diyos. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Kristo. Palihog magpungko. Mayong aga mautod ko kay Kristo, especially kay Joven, kag kay Mirasol. Congratulations to both of you for having reached this far. Mautod ang sakramento sang kasal, isa ka grasya halin sa Dios. Tungod kay ang aton Ginoong Hesukristo, siya mismo ang nagtukod sini. Kag since ang sakramento sang kasal, isa ka grasya halin sa Dios, kinahanglan ang ginatawag nga human efforts, cooperation sang tao sa grasya sang Ginoo. Tungod kay hindi ibig sabihin nga grasya na inihalin sa Dios, maghambal na lang kita nga God will provide, kag hindi na kita maningkamot sa aton nga kinabuhi. In short, grace needs the human cooperation. Kinahanglan ang efforts sang tao para siya makadawat sang grasya halin sa Dios. Kag tungod ang sakramento sang kasal, Joven kag Mirasol, grasya halin sa Dios, kinahanglan gid ninyo magbalik sa Dios. Nga inyong kabuhi, ang inyong relasyon, ang inyong pag-updanay, ang inyong pamilya, kag ang inyong pagpaningkamot sa inyong kinabuhi dapat nakasentro sa Ginoo. Kag mas higugmaon ninyo labaw sa tanan ang Ginoo. Hindi sa material nga bagay, hindi sa mga tao sa inyong palibot, hindi ang inyong nga obra o trabaho, kundi ang Dios mangin sentro sang inyong nga kinabuhi. You must make God as the topmost priority
in your life. Mautod, sa malawig na panahon, si Joven kag si Mirasol nagpaabot sa sininga okasyon, espesyal nga okasyon para sa ila nga dalawa. Pilapod ka adlaw or bulan or tuig ang inyong pag-uyabay? Pila? Upat ka bulan at tuig? May uban, may apatod ka adlaw. No? Napod uban, upat lang ka oras. Sila na dayon. No? Kay sa aton panahon subong, with the influence of the technology, no, ang pag-uyabay or ang pag-asawahay dali na langin. Mag-ulang kamo nagkit-anay, mahambal mo nga kamo na dayon. Pero sa inyo gani nga pag-ugdanay, it took 4 years para mahambal ninyo nga magpakasal na kita, magpakasal na kamo. No? That's why amoy ni ang challenge subong nga panahon sa sakramento sa kasal. Kay nga naman, no, madamo ang mga lalaki, babayi, mga bata noon nga bago pa lang gani nagkitanay sila na dayon. Kag maghambal na, no, sinuayhan ang itsura sa aton nga magiging baby. No, 1 week pa lang gani, mga baby na dayon ang gina-istoryahan, no? With the influence of technology, Facebook, social media, messenger, no? Naku, karon ang challenge, ilabi na sa sakramento sa kasal. No? Kinahanglan naton hinumduman nga ang kasal hindi ini joke or balay-balay lang. Nga nag-decide ka mo nga magpuyo sa isa ka balay, go na dayon, G na dayon, hindi. Tungod kay ang kasal, it is a lifetime commitment nga kamo magapanumpa at tubangan sa Dios, nga kamo mangintampad sa isa kag isa. Kawala na'y lain nga higugmaon pa, nga pilion pa, nga asawahon or banahon pa, kundi ang imo nga partner, kaupod mo sa inyo, adlaw nga kasal, siya langgit, wala na'y lain. That's why sa inyo paghimo sini nga kasal, madamo kamo mahambal nga sacrifices para sa inyong asawa. Sakripisyo, no? Hindi ni basta-basta nga hambalon naton nga kung sabihin gikasal ka mo, dito pa nagdamo ang inyong friends, dito pa nagdamo ang inyong bisyo, dito pa nagdamo ang inyong lagaw, dito pa nagdamo ang mga gabi na kamo nagauli. Hindi. No? Tungod kay ang kasal, madamo sang sakripisyo nga paghimuon para sa ikaayos ang inyong nga pamilya. And so, stay with your family. Stay connected with your family. Kung layo ka, ang imo na yung hunaon, ang imo nga partner, ang imo nga pamilya, may ginakaon pa ba sila? Basi gutom na. Ang imo bata, basi wala balon. No? Kamusta na ihan ang imo nga mga mag-ina or mag-ama? No? Okay lang ba sila sa inyong balay? No? Ang imo na huna, kag imo kasing-kasing, dapat yara sa imo nga pamilya. Hindi nga nagapangita kasing pamaagi nga magpalayo ka para makaikyas. Hindi. No? Hindi amo ina ang imo nga responsibilidad bilang asawa or bana. Nga kinahanglan ang imo kasing-kasing kag una-una yara pirmi sa imo nga pamilya. Kinahanglan nga maningkamot, kinahanglan nga magsakripisyo, mangita sing trabaho kag kwarta, pero hinumdumon ngang imo kinabuhi wala naglibot sa trabaho, wala naglibot sa pagpangita sa kwarta. No? Ang kwarta mahimo lamang nga bulig para mapatigayon ang panginahanglan sa inyo pamilya, sa inyong kabataan. Tungod kay madamo nga pamilya nga mag-asawa nga nabisi na sa trabaho, wala na time para sa ila pamilya, magbanding, maglaag, no? Kung kisa, mas makalaag sila kaupod ang ilang barkada. Mas makalaag sila kaupod ang ilang mga office mates or katrabaho. Pero talking about bonding with family at sa simbahan para mag-pray, hindi mo na makitaan subong nga panahon. May araw man pero talag sa una.
No? Ang dati nga ginahambal naton nga strong family ties sa aton nga mga Pilipino, yara pa ba? No? Amoy na ang challenge subong sa aton nga pamilya. Nga kinahanglan mas pabaskugo naton ang relasyon sa sulod sang aton pamilya. Kag ang mas ma-challenge gid sini amo ang mga ginikanan, ang mga nanay kag ang mga tatay, no? Kinahanglan gid. Kag kinahanglan pod sa mag-asawa sa inyo dalawa, Joven kag Mirasol, nga kinahanglan magtubo kamo kag maglambo sa inyong relasyon sa isa kag isa. No? Kada adlaw dapat may ara kamo maayo nga ipakita kag mahimo sa inyong nga relasyon. Hindi mo puro away, hindi puro gubot, hindi puro yaw-yawanay, hindi puro akig. Dapat ang pagpalangga, paghigugma, respeto kag pag-intindi sa kaisa kag isa amo ina ang mas labaw nga huna-hunaon ninyo. Kay ang isa ka challenge subong gihapon sa pag-ugdanay sa mag-asawa, gamay nga bikil, mag-away, hindi magtingganay, may silent treatment for almost 1 month, mag 1 year, hasta nga magbulagay. No? Hindi siya healthy sa sulod sang relasyon. Hindi siya healthy sa sulod sang pamilya. Kaya kung ano man ang matabo, mag-broken family, magbuba ang inyong relasyon, maghiwalay kamo, kaya kung may mga bata kamo, sino ang kaluoy? Mga bata. Tungod kay mag-abot ang tion nga ang inyo kabataan mangita sang inyo amaynon nga presensya. Kag ang imo nga presensya sa isa ka nanay, no? Marriage is not just about for you couple, but it's also for your children. No? Una-unaon ninyo nga ang inyong relasyon, hindi lang nga dalawa kamo nga nagaintindihanay, nagaunungay, kaupod ninyo ang inyong mga anak. And so, always take good care of your relationship. No? Sa inyo, Joven kag Mirasol, kabay nga ining iga panumpa ninyo atubangan sa Dios. Kinahanglan nga panindigan ninyo. Kag kinahanglan nga magpadayon kamo sa pagsalig kag pagampo sa Ginoo nga buligan niya kamo. Kay kung sa inyo lang ang pagpaningkamot, isip isa ka tao sa pagpalig-on sa inyong relasyon mabudlay, lisod kaayo, madamo sa mga pagsubok, mga pagsulay sa inyong kinabuhi. Pero kung sa bulig kag grasya sa Dios, ang Dios magubay sa inyo, ang Dios magabulig man sa inyo. Kag sa inyo tanan kayara diri sa mga ninong, ninang, relatives and friends and the family of Joven and Mirasol, kabay nga ang inyong presensya hindi lamang diri kutob, kundi magpatayon hasta sa ilang nga pag-ugdanay nga kamo ang magbulig para sa ila nga mas malig-on, mahumpong ang ilang nga relasyon kag ang ilang nga paghigugmaanay sa isa kag isa. Hindi kamo ang rason nga manginsablan para sa ila nga maghiwalay sila, nga mag-away sila, nga maghambal ta dali, tagay ta siya ta, pabayin ang imo asawa, pabayin ang imo bana, hindi. Kamo ang magbulig para kay Joven kag kay Mirasol para ang ila nga paghigugmaanay sa isa kag isa magpadayon sa gihapon. Kag para man sa inyo Joven kag Mirasol, tinuod nga mag-separate kamo sa inyong balay, magtukod kamo sa inyong nga pamilya. Pero hunaon gihapon ninyo ang inyong nga mga ginikanan, ang inyong nanay, ang inyong tatay, o mga tao nga nagpadako, naghigugma sa inyo. Tungod kay sa ilang pakigugma kag pagsakripisyo, nalabot ninyo ang inyong gusto sa inyo nga kinabuhi. Ihatag ang atensyon para sa inyong mga ginikanan. Ipakita ang inyong suporta sa ila, ilabi na nga nagatigulan sila. The best gift, the best present that you can give to your parents, to your loved ones, is your presence. Amen. Sa sining nga tion, ginahangyo ang kalasalon sa pagtindog para sa exchange of marriage vows. Hinigugma ko nga mga kalasalon diri kamo karon nga adlaw sa tubangan sa iglesia sa pagpalig-on sa inyong paghigugmaanay sa isa kag isa sa dili mabuguras nga higod sa paghigugma kag sa paghiusa. Nagapangamuyo ako tungod sa inyong
Agod nga ang Ginoo magbendisyon sing bugana sa inyong paghigugmaanay kag magulig sa inyo sa pagtuman gihapon sa mga katungdanan sa inyong pag-asawahay. Kag kamutanan mga kauturan nga naglilipon diri igampo man ninyo ini nga mga kalasadon kag batunan ninyo sila subong mga bagong mag-asawa sa aton katilingban nga Kristohano. Kagkaroon, Joven, kag Mirasol, nagaagda ako sa inyo sa pagsabat sa masunod ng mga pamangkot. Mirasol, hinway ka bala sa pagtukyan sa imo, kaugalingon sa paghigugma, kag sa pag-alagad sa imo, mana, tugtog sa kamatayon. Oo, Padre. Joven, hinway ka bala sa pagtugyan sa imong kaugalingon sa paghigugma kag sa pag-alagad sa imong asawa tugtog sa kamatayon. Oo, Padre. Joven kag Mirasol, dakala mo nga duha sa pagtuytoy sa mga kabataan nga ibugay sa Dios sa inyo agud nga sila maging maayo nga mga Kristiyanos. Mga kalasalon, Joven kag Mirasol, tungod kay buot kamo nga magmaton sa sakramento sa kasal sa tubangan sa Ginoo kag sa Santa Iglesia. Magkaptanay kamuanay sa inyong tuo nga kamot tanda ini sa inyong matuod nga tuyo sa pagpakasal. Mirasol, buot kabala mamana kay Joven ngayari sa imuluyo suno sa kinabatasan kag kasubuan sang aton Iloy Santa Iglesia. Buhot ako, Padre. Buot kabala ang iniya asawa. Buhot ako, Padre. Ginabaton mo siya kay imo bana. Ginabaton mo. Joven, buot kabala ang mga asawa kay Mirasol ngayari diri sa imuluyo suno sa kinabatasan kag kasubuan sang aton Iloy Santa Iglesia. Oo, buhat ako, Padre. Buot kabala ang mga iniya bana. Oo, buhat ako, Padre. Ginabaton mo siya kay imo asawa. Ginabaton mo. Karon mga di kamo sunod sa aton. Tuguti kami, O Ginoo. Makutok karon nga adlaw. Nga mangingisa kami sa tigatusoon. Kag sa kalat. Sa kalipay upon sa kasubo. Sa kahamungayaan. Upon sa kaimugon. Sa mayong malawas. Upon sa balatian. Tubtob sa among kamatay. Sa gabong nga ginhatag sa Iglesia sa akon sa pagpanaksi sa tanan nga mga tumalambong, ako pamatuod kag nagabindisyon sa igot sa inyong kasal sa ngalan sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang aton uning yara sa Ginoo nga nagbuhat sa langit kag sa lupa. Mga puyo kita, bendisyonin o Ginoo ining imo maalagad sa nagakaigo nga manggan kag pangabuhian. Nga mo ang kahulugan sini nga mga aras. Agud nga ila magamit ini sa paglangat sa kabuhi nga walay katapusan paagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Bendisyonin man o Ginoo ini nga mga singsing agud nga ining imo mga alagad nga magasuksok sini maghigugmaanay singdayon kag magulungay sa gihapon paagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mirasol, batuna, kagisokso, kuning singsing, Natanda sa atong pagkikugma natanda sa akong pagtugla, kag pagkikugma sa imo kag pagtulungan sa inyo, sa ngalan sa Amay sinalan sa anak, kag sa Anak kag sa anak, kag sa Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Joven,
Pagtunang ang isugsog, kining singsing, nga tanda sa akong paghigugma, matanda sa akong paghigugma, kag paghiunog sa imo. kag paghiulong sa imo. Sa ngalan sa Amay, Pangalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. kag sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Nga nasod, ginahatag ko sa inyo, inyong mga aras, Ma, nga pasalig sa akong higugma, kag pag-alaga pagpalaga sa imo sa iyo, para sa imo. para sa inyong kayo. Sa ngalan sa Ama, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Congratulations sa inyo, Joven and Mirasol. Kag thank you sa mga ninong kag mga nina kaya din kag parents. Congratulations. Mga ninong kag ninang, pwede na magbalik sa ating Mga kauturan, mga muy kita karon para sa mga kinahanglanon sang bilog, sang katilingban, kag ilabi pagit para sa mga bagong kinasal nga sanday Joven kag Mirasol, kag para sa tanan nga mga mag-asawa, agud nga ang ilang pag-asawahay mangin larawan sa paghiusa kag paghigugma ni Kristo sa iya mga sakop kag sa iya iglesia. Ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa bilog nga Santa Iglesia, agud nga paagi sa iya pagpainugbosot, nga pag-alagad manging tanda isya sa paghigugma ni Kristo sa tubangan sang tanan nga mga katawhan, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa aton bungsod kag banwa, agud nga maglunta diri ang paghidait kag ang hustisya paagi sa paghangpanay, paghigugmaay kag maghiliusa sang tanan nga mga pumuloyo, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa mga manugdumala sang banwa, agod nga magpangita sila hindi lamang sang ila kaugalingon nga gahom kundi sa pag-alagad kag sa pagkabalaka sa tanan nga gintugyan sa ila nga pagtatap mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa aton nga pamilya, agod nga maghangpanay kag maghigugmaay ang mga ginikanan kag ang mga kabataan sa bagay nga magpakita sila si Hesukristo nagapuyo sa tunga nila, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa sining bag-o nga ginkasal nga si Juben kag si Mirasol, agud nga ang Ginoo magpahiugyon sang ila mga tagipusoon sa gihapon, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. O Ginoo, nga manughatag sa kabuhi kag gugma, bendisyoни ang tanan nga imong gitingog sa matuod nga paghigugma. Ihatag sa ila ang kaalam kag kalig-on sa tanan nila nga buluhaton. Pagi sa sakramento sa kasal, pabaskogan sila sa pagtuman sa ilang mga katungdanan bilang mag-asawa kag mga ginikanan sang pamilya. Ginapangayo na mo nini sa imo paan kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ito
pubos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, pamati ang amon mga pamuyo kag batuna ang mga dulot nga amon ginahalad sa imo, ilabi nagit tungod kay Joven kag Mirason. Nga sa karon nga adlaw naging isa sa sakramento sang kasal. Kabay pa nga ang maaluan nga pagkigugma ni Kristo nga amon ginapanugdong sa kada Eucharistia, magdugang kag magpapakod sang ila pagkigugma sa imo kag sang ila pagkigugma sa isa kag isa. Ginapangayo naman ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa ibayaw ang inyong kasing-kasing. nabayaw na namon sa imo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos katuod kag angay gid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga tuog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Gani sa imo pagigugma ang tawo nagikan. Sa pagigugma dapat siya magpangabuhi sa gihapon diri sa duta. Agud nga sa ulihi, madalat man niya ang kabukusan. Sini imo pagigugma sa langit, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi man kay Kristo ang angheles, kag mga santos nagadayaw sa imo sa langit. Kagkaupod sa ila, nagaamba man kami si malipayon. Palihog magluhod. Santos, ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imong espiritu sa pagkasantos sini malulod, agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbaton, sing kinabubuton, iya ginkuha, kagit pagkapiha ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo, kag iigit panagtag sa iya, mga gitutunan nga nagahagsiling. Magkuha ka madalan kag magkaon sini, kay ini amo ang akon lawas, kay gatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ng panihapon, iagit kuha ang kanis nga nagapasalamat diwan, kag iinigit palibot sa iya mga gitutunan nga nagasiling. Magkuha ka madanan kag mag-inom sa sining kanis. Kay niya mo ang kanis ang akon dugo, ang dugo sa bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Igaulan para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuang ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Sa imo ining tinapay, sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sa handumanan, sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos, sa pagkatubang kay sa pag-alagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo, magpahiusa sa amon nga nagaambit isang lawas kag dugo ni Kristo. O ginuotong dumangi mo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa pagkigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Leo, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop, sining amon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaong nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaamyan, batunan sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga dawo. Kaluoy man kami nga yaritiri nagatambong agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan.
magdayaw kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Eloisa Dios, upod kay San Jose kay Ivana, upod sa mga apostoles kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo paagi sa imo anak nga si Hesu Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo ang tanan nga dugo kag himaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas mga muyo kita nga puno sing pagsani suno sa iya gintudlo sa aton. Palihog mo tindo. Hinigugma ko nga mga kauturan, mga muyo kita sing mainit sa Ginoo, agud bendisyonan niya sing bugana ini nga babayi si Mirasol nga nakasal dira kay Kristo sa sini nga lalaki Joven. Kagagud nga payuusahon niya sa gugma ining mga mag-asawa nga karon magabaton sa lawas kag dugo ni Kristo. O Amay, imo sa imo gahom ituga mo ang tanan nga mga butang. Sa ginsuran ituga mo ang kalibutan kag ginhimo mo ang tawo suno sa imo gid nga larawan. Ginhatag mo sa lalaki nga babae hindi nga duha kundi isa lamang. Kag nagtudlo ka sa amon nga dili nga mas ang pagbulagon sa tawo yadtong gitingog sa imo gid nga gahom. O Amay, imo ginhimo nga ang pag-asawahay nga isa kasantos nga misteryo sa bagay nga manginlarawan sa paghigugma kag paghiusa ni Kristo sa iya mga sakop kag sa iya iglesia. O may gitingog mong lalaki nga babae kag gintukod mo ang pag-asawahay suno sa plano kag inindakugin nga bugay sa amon wala na panas sang sana nga pananublihon kag wala man mapala sa pag-anaw sa kalibutan. Tamda sing maluluyon ini nga babae nga imo ginpahiusa sa iya mana nga nagapangayo sila sa imo bendisyon. Hatagi sila sa grasya sa paghigugma kag paghidain. Kabay pa nga inugo nila gihapon ang sunodlan sa mga santos nga babae nga ginadayaw sa santos nga kasulatan. Kabay pa nga saligan siya gihapon sa iya pana.
nga makilala uta nga asawa kaupod niya nga tupugin sa iya kag isig ka manlukli sa kabuhi sa Dios nun. Kabay pa nga tahuron gid siya sa iya pana kag higugmaon siya magsing matuon subong sa paghigugma ni Kristo sa iyang mga sakop. O amay, tuy-tuyi sila sa pagtuman gihapon sa imong kabubuton. Himuan sila nga matutong kag masaligan sa isa kag isa. Kabuhi nga mga sulundan sa pangabuhi sa Kristohanon. Ihatag sa ila ang kapakod nga nagagikan sa Ebanghelyo. Agud nga makilalaan sila nga mga matutuod nga sumunod ni Kristo. Kag pagkatapos ang malawing kag malipayon nga kinabuhi, hatagi sila sa kabugtusan sa kabuhi upod sa imo mga santos sa gingharian nga langiton. Ginapangayo naman nini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang pagkitaid sa Ginoo yarang gihapon sa inyo. Pagyara man sa Magkatagay ka mo si pagkitaid. Peace be with you. Mautod, yari ang modelo sa Diyos. Nga nagawa na sa masala sa kalibutan. Ulangan ang maginadapit sa bangkete sa kordero. Ginoo, dili ako tako sa pagsulod ka sa akong puloy-an, apang imit lang lamang isa ka pulong kag mag-aayo ang akong nawas kagkayan. O Ginoo, nag-ambit na kami sang kalanon gikan sa imo lamesa. Kag nagapangamuyo kami tungod sa amon mga abyan nga Sunday Joven kag Mirasol. Nga imo gintingom sa sakramento sang kasal. Bendisyonin sila gihapon kag tuy-tuying sila agud nga mangin malapit pirmi sa imo paagi sa pagpangamuyo, pagigugma kag matinuohon nga pangabuhi. Kabay pang ang ina pagigugma sa isa kag isa magpahayag sa kalibutan sang ilang pagtukag pagigugma sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Joven kag Mirasol, kay nabato na ninyo ang santos nga sakramento sang kasal. Ang akon amay nun nga paglaygay sa inyo amo ini nga magulungay kamo sa gihapon. Mirasol, higugmaon mo ang imo bana kag tatapa sing maayong imo panimalay. Magpadayon ka sa pagtuo, paghigugma kag pagkasantos. Higugmaon mo ang imo asawa subong nga si Kristo nagahigugma sa iya mga sakop kag magpangabuhi ka upod sa imo asawa sa santos nga pagkahadlok sa Ginoo.
ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kabay pa nga bendisyonan kamo sang Ginoo paagi sa iyang gaphanan nga pulong. Amen. Kabay pa nga wag ko suniyang inyo tagipusoon sa isa ka malig-on nga higot sang matuod nga pagkigugma. Amen. Kabay pa nga bendisyonan kamo dira sa inyo mga kabataan kag ang gugma nga inyo ginatulot sa ila pagabalusan sang Ginoo sang isa kagatos ka pino. Amen. Kabay pa nga ang pagidait ni Kristo magpabilin sa inyo tagipusoon kag sa inyo panimalay. Kabay pa nga makita ninyo ang matuod nga mga abyan nga magaubay sa inyo sa tion sang kalipay kag sa tion sang kalisod. Amen. Kabay pa nga handa ka mo gihapon sa pagkulig kag sa paghatag sa inyo alibyo sa tanan nga nagadangop sa inyo sa ila mga kalisod kag kinahanglan. Kag ang bendisyon nga ginsaad sa Ginoo sa mga maalwan magpanaog sing gagaya sa inyo panimalay. Amen. Kabay pa nga bendisyonan kamo sa inyo pagpangabudlay kag mag-agom sang iya pugana nga bunga. Kabay pa nga ang mga tutanon nga kabalaka hindi matuglag sa inyo kag ang kaibog sa tutanon nga pagkabutang hindi magpatalang sa inyo kundi nga ang handom sang inyo tagipusoon yara gihapon sa mga bahanti nga natigana para sa inyo kabuhi nga langitnon. Amen. Kagkabay pa nga hatagan kamo sa Ginoo sang malawig nga mga tuig agud nga makaani kamo sang patubas sang matarong kag Kristohanon nga kinabuhi kag sa ubos na maguba nga kamo makaalagad sa Ginoo sing matutom diri sa duta matunon kamo niya sa iya gingharian nga walay katapusan. Amen. Kagkamutanan bendisyonan unta sa Dios nga makagagaho ang Amay, ang Anak, ag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa kalipay kag sa paghidait tapos na ang misa. 10 minutes, 10 seconds lang. Then ay pag 10 seconds nga is kay mag-picture sila sa at mag-video para makuha gid ha. 10 seconds lang. Sa mga single, pikit muna. Okay, wala pa mirasol. Ikaw gid mag-una-una ha. In 10 seconds, Joven, you may now kiss the bride, your wife. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you. Ate.